Sa Good Vibes, laser light show kag Christmas Festival of Lights ang gindagsa sang kapina 10,000 ka mga tumalanaw sa Bacolod City sa weekend. May report si Nico Delfin. Linibo nga mga tumalanaw ang nag-ida sa dalan. Makita lang ang maduagon nga lantern parade kag float nga nagpasanag sa Burgos kag Circumferential Road sa Christmas Festival of Lights sa Bacolod. Upod sa tuigan nga parada halin sa STI West Negros University pakadto sa Bacolod City Government Center ang mga drum and bugle corps halin sa syudad kag Bago City. Nagatagman sang kalingawan ang lights on ceremony kag laser light show yagin pangunahan sa mga lokal nga opisyales. Ang BCGC among nagserbe nga LED wall sang light show. Madason man nga nagpasundayag ang 7 ka mga grupo para sa Kasadyaan Festival Street Dance and Arena Competition. Napili nga back-to-back champion ang Orange Erudites nga ginsundan sang Blue Guardians bilang first runner-up kag Yellow Tycoons bilang second runner-up. From the students to the teachers to the staff, nag-create isang awareness ang tanan-tanan, especially nga may changes kita subong sa aton nga ruta from the university going to the Bacolod City Government Center. Kaya mas nami subong mas tawhay kag mas manami diri nga makita naton kay mas matawhay para sa tanan-tanan nga mag-perform. Kay miski ginaulan ang passion sa kabataan nga magpakita sa ilang excellence is still there. Ang Christmas Festival of Lights nga ginasaulog sang syudad upod sa STI WNU isa lang sa mga atraksyon nga ginadugukan sa mga tumalanaw kada tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.